hapon, yaring nagapangunang nga balita. 30-bed capacity nga modular hospital sa Barangay Suoc, Arevalo ang pagabuksan para sa mga COVID-positive patient. Kag vaccination para sa mga minor de edad ang pagasuguran sa tion may go signal na halin sa IATF. Kaupod sang Department of Health Region 6 kag the Medical City Iloilo pagabuksan ng 30-bed capacity nga modular hospital sa Barangay Suoc, Arevalo para sa mga mild kag moderate COVID-positive patients sa syudad sang Iloilo. Ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginawalat na ng sini ang dugang nga supply sa mga medical equipments nga pagausaron sa modular hospital. Isa ini sa mga programa nga kabahin sang Wheels Initiative sang alkalde ang paghatag prioridad sa ikaayong lawas kag seguridad sa mga Ilonggo. Pagasuguran ang vaccination para sa mga minor de edad sa syudad sang Iloilo sa tion nga may go signal na gikan sa Interagency Task Force. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga mapatigay na ang pagbakuna sa mga kabataan agod amat-amat na nga makabalik sa face-to-face classes ang mga estudyante sa syudad. Ginpahayag man sa alkalde nga may palaabuton nga kapin 17,000 doses sang Pfizer vaccine kag 30,000 doses ang Sinovac vaccine gikan sa national government. Samtang nagapaday naman ang vaccine rollout sa mga megasite kag community-based vax site sa Iloilo City. Sa pinakauli nga vax report, 55.68% o kung 292,339 na ang fully vaccinated kag 63.89% o kung 335,417 na ang nakabaton sa first dose sa syudad sang Iloilo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.